Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, Petsan 9 sa bulan na sang Disyembre sining tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 16 kadlaw na lang nabilino kon 16 days to go before Christmas. Kagkaroon katunakta sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Budget sang kada departamento sa Bacolod City Government sa masunod nga tuig mabuhinan sang 10%. Kontrata sang IPM Construction and Development Corporation bilang kontraktor sa pagkolekta sang basura sa Bacolod iga-extend sang 4 ka bulan. Position paper ni Negros Occidental Governor Ruel Digamo nga nagapamatok sa Negros Island Region ginahulat pa sang House Committee sa balita national. Pagkakasa SSS kag GSIS sa mga contributors sang budget sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund gin-welcome sang business group. Isa ka kongresista nagpanawagan sa SSS nga punduhan ang saka sa pensyon sang sa mag-invest sa Maharlika Fund. Pila ka mga eskwelahan sa Camarines Norte nagguba kasunod sang magnitude 5.3 nga linog. Sa balita international, Russian President Vladimir Putin aminado nga nagasaka na ang nuclear tension. Tropa sang Israel nakapatay sang 3 ka Palestinian sa raid nga ginpatigayon sa West Bank. Sa balita espesyal, gold coins sara nga mabakal sa automated teller machine sa India. Sa balita sa negosyo, mga Pilipino nga wala sang trabaho sang bulan sang Oktobre nagdangat sa 2.60 million. Sa balita sa hinampang, Olympic medalist Heidelin Diaz, isa na ka-world champion matapos nagdaog sang bulawan nga medalya sa IWF World Weightlifting Championships sa Bogota, Colombia. Sa balita sa entertainment, aktres nga si Jane De Leon nag-recover na matapos nagpositibo sa dengue kag urinary tract infection. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Amo yan to mga kabumbo aton nga mga headlines at karon sa ilo na sa detalye nasa aton kapangunang mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo na sa detalye na sa aton kapangunang nga balita lokal. Nabuhinan sang 10% ang budget sang kada departamento sa Bacolod City Government sa masunod nga tuig. Kahapon ginaprubahan na sa third and final reading sa session sang sangguniang panlunsod kahapon ang kapin 3.250 billion pesos nga general fund budget sa Bacolod City para sa tuig 2023. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Tadi Saison, ang chairman sang Committee on Finance and Appropriations, malapit 42% sa 2023 annual budget ang magkakadto sa personal services o kon payroll sa mga regular employees. Dako naman nga bahin sang budget o kon kapin 165 million pesos ang magkakadto sa pondo sang Disaster Risk Reduction and Management Office o kon DRRMO. 50 milyones pesos ang magkakadto sa Bacolod City Comprehensive Health Insurance Program o kon BACCHIP. 80 million pesos sa automation sa City Hall kag ang balanse ang magkakadto sa maintenance and other operating expenses o kon MOOE kag para sa pagpaubra sa mga dalan kag drainages. Suno kay Saison, ang budget sang tanan nga departamento nabuhinan sang 10% kun ipaanggid sang nagligad nga tuig bangod nagnubo man ang kwarta nagikan sa national government kay kapin 300 million pesos ang gin-reduce sa budget sang syudad. Ang tanan nga department gin-reduce by 10%. Councilor. Based on last year. No? Ito may reduction sa atong kwarta.
international. Mga 300 million ang i-reduce. So, ginpapanakugan by 10% at tanan is equivalent, I think, to mga sobra-sobra 50 million i-reduce. Para mga gamay-gamay na lalakson. Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Thady Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation sa sangguniang panlungsod. Samtang iga-extend sang 4 ka bulan ang kontrata sang IPM Construction and Development Corporation bilang kontraktor sa pagkolekta sang basura sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Thady Saison, chairman sang Committee on Finance and Appropriation sa sangguniang panlungsod, iga-extend humalin Enero tub Abril sa masunod nga tuig ang kontrata sang syudad sa IPM, bangod sa Enero 1 pa makasugod ang bidding sa mga luyag nga mangin garbage collector sa syudad. Suno sa iya sa Enero pa makaangkon sang budget ang Bacolod angot diri gani dira pa makaaligrar ang Bacolod City Government sa mga magabid kag ini ang kinahanglan sang malawig nga tion. Sa karon hindi pa makumpirmar ni Saison ang extension bangod wala pa ini nasulod sa agenda sang sangguniang panlungsod. Suno sa iya mag-request pa ang Office of the City Mayor sang extension na sa SP para sa approval. Aminado ang konsehal nga main siya ang hindi kontento sa performance sang IPM bangod hindi regular ang ila pagkolekta sang basura kag madamo sang reklamo ang mga pumuluyo. Apisa sinig na panagutan sa gihapon ng IPM Construction Corporation nga magbid sa masunod nga tuig. Ginalantaw sang syudad nga ang magadaog sa bidding amo ang may lowest, calculated kag responsive bid may kangtanan sa pagkolekta sang basura sa syudad. Extend the mayor by 4 months. Although I cannot confirm that, yung why pa man nakasulod sa sanggunian. Why pa man? For approval. Pero you see the collection is not regular. Kung saan lang sila makadumdum ng mga ulikta, mga maipagtilong nila. Amo lang mga reklamo sa tao sa ila. No? As far as their performance is concerned, Si Councilor Thady Saison, chairman sang Committee on Finance and Appropriation sa sangguniang panglungsod. Samtang ginahulat pa sang Technical Working Group sang Committee on Local Government sa House of Representatives ang position paper ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo tuhoy sa ginaduso nga pagtukod sang Negros Island Region. Sa Disyembre 6, ginpahayag ni Digamo nga nagapamatok ini sa ginaduso nga liwat nga pagtukod sang NIR bangod kampante na ini sa Region 7 kag Central Visayas kag para sa iya. Maayo naman ang sitwasyon kay ekonomiya sa Region 6. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez, pinuno sang Technical Working Group sang Committee on Local Government sa Kamara, sang Miyerkules sila ang nagmeeting kag wala pa nabaton sang committee ang position paper ni Digamo sunod diri. Sila ang nagpadala sang request sang bulan sang Oktubre kag Nobyembre apang sa karon wala pa nakaresponde ang gobernador samtang lunsay pabor kag author naman sang hagna nga nagaduso sa pagtukod sang NIR ang tanan nga kongresista sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Wala man may na-receive ang committee na position paper sa akin. According sa committee, they sent him like a request for a position paper. Do twice siya napadalaan sa October kag November. So wala pa man sila ka-receive ko no sa iyang position paper. Ang kabayan sa pagpahayag ni 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez, ang head sang Technical Working Group sang Committee on Local Government sa Kamara. Samtang ginakabig naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga hindi maayo nga balita ang pagpamatok ni Digamo sa pagtukod sa NIR. Sulo kay Lacson pagatinguan sini nga maka-communicate diri agad nga mahibaluan kung ano nagpabag-o sa iya nga paghuna-huna. Nagapabili naman si Lacson sa pagsuporta sa NIR kag kampante ini ang madayon bangod may mga senador nga magaduso diri. Well, that's not good news, no? But we'll see. We have already senators who will really push for NIR, and we will have to just support that stand. We will continue to support that stand. We can do that and find out what made him change his mind. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginalantaw sang station commander sa Bacolod Police Station 8 nga may kangtanan sa kliyente kag trabaho ang rason sang pagluthang patay sa isa ka negosyante samtang nagamaneho sang salakyan sa Magsaysay Street, Barangay 5 Airport, Syudad sang Bacolod sang Miyerkules sang gabi. Dead on the spot ang biktima nga si Ivan Magbanwa sang amuman nga barangay sa ginagom sini nga tiro sa ulo kag dughan. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Jory Puerto, si Magbanwa ang mayara sang security agency sa Bacolod. Ginkuha
Magbanwa ang iya security agency sa management sa isa ka kumpanya nga magbantay agud indi makasulod sa nasambit nga kumpanya ang isa ka persona nga may konflikto diri. Sugod sa naging kliyente niya ini suno kay Puerto nakabato na sa mga death threats si Magbanwa. Sang Miyerkules ang gabi nagpa-car wash ini kag sang papauli na kuntani may naagyan ini nga lubak-lubak nga dalan gani siya ang nagpahinay sa pagpadalagan sang salakyan. Dito na siya ginlutang sang ginalaga riding in tandem suspects. Nabungguan pa sang Mitsubishi Mirage nga ginamaneho ni Magbanwa ang auto sa atubang sini nga ginaplagiyahan sa mag-asawa. Gilayon nga nanaog sa auto ang asawa nga babayi kag ginchekyar ang driver sang Mitsubishi apang naurungan na lang ini sang nakita ang biktima nga dugo na kag may igo sa ulo. Sa investigasyon sang kapulisan nakitaan sa mga ini ang siyam ka empty shells ang caliber 45 pistol sa crime scene kag may nakitaan man ang mga ini nga armas luthang sa salakyan sang biktima. Sa karon ila pa ginachekyar ang CCTV footage sa palibot agud makumpirmar ang natabo. Nakitaan man sa ila inisyal nga pagpangusisa nga magluwas sa riding in tandem suspects, mayara pas ang backup nga salakyan nga nagasunod sa mga suspesado. Suno kay Puerto magluwas sa negosyo sini nga security agency, may pagabuksan man kuntani nga BPO company si Magbanwa sa syudad. May panagkiyaan siyang security agency sa Bacolod. So, ang kliyente nila sa atong pagsubay subong sa investigation. Natabo ni may kliyente siya na company na may conflict. Mabali siya ang binakuan sa management na magkwento ng pantay sa company na. So, sugod ang threat niya. Si Police Major Jury Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Santang mayara na sang persons of interest sa Bacolod Police Station 2 sa nagluthang sa isang persona sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City, pasado alas 9 sang gabi isang Miyerkules. Sunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Natumod naman nila ang identity sang biktima nga naging kilala lamang kay Shina Agi, nga amo si Renante Gilyang, residente sa Barangay Sumag, Bacolod City. Pahayag ni Pastrana nga nagaginhawa pa sa naabtan nila ang biktima sa crime scene gani gilayon sila nga nagtawag sang emergency response team agad nga ini ang madala sa ospital. Santo sa ilang investigasyon ang biktima ang gwa sulod man sa presuhan. May kaangtanan sa illegal nga droga dugang pa ni Pastrana nga ginapadayaw pa sini sa iyang mga abyan nga mas luyag sini sa presuhan bangod madamo sang may itsura nga mga lalaki. Naibaluan nga ang biktima nagabuhat sang iya nga illegal nga aktibidad sa Barangay Sumag sadto kag kasubong man sa Barangay 2 apang sama-sami ang drug items nga dapat ibaligya sini ang iya nga ginagamit samtang ginabaligya sa mga buyer ang ginislan sini sang tawas. Suno kay Pastrana, mahimo nga nainit ang iban sini nga mga grupo bangod sa iya nga pagpanginto gani siya ang ginluthang. Nakasuglanon man nila ang amay sang biktima nga amo ang nagkumpirmar nga engage sa illegal nga droga apang silang hindi naman ayuhay sang iya nga bata. Sa piya kabahin, nakilala naman ang tatlo ka mga persons of interest. Kalakip na ang isa ka gunman. Matapos nga may nakakita sa krimen, ang biktima nga nag-agom sang tatlo ka igo sang bala sa ulo, likod kag sa abaga. Pag-engage sa illegal drug, kay ang information ta nga inisya pagkatapos tagaan sang items nga supposed to be public ini gina-consummate niya, pagkatapos gina-scam niya by changing the items into tawas. So amo gid ang activity diri. Actually ang insidente kagabi may ara nakita sang persons of interest, may ara nakita identity, may nakakita didtong isa ka tawo, hindi ta lang pag-mention ang ngalan niya. So positively ang suspect nga ginatumbok subong, tatlo sila pero isa lang ang gunman. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Kag sa katapusan nga balita lokal, sa aton nga good news, may dugang nga pambakal sang maintenance ang isa ka Iloy matapos nalawagan bilang tagdaog sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM kahapon. Si Narcisa Rojo, residente sang Barangay Talokbago City, ang nagahimo sang entry sang iya nabatian ang iya pangalan bilang tagdaog. Gani gilayon ini nga nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio kahapon sang hapon, agud nga kuhaon ang iya premyo nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Ang cash nga iya nadagan ang iya igadugang pangbakal sang iya maintenance, kasubong man inugbakal sang bayo sang iya apo para sa ila Family Day. Tuman ang pagpasalamat sini sa Bombo Radio Philippines kag sa mga sponsors kag pangagdaman sa mga tagpalamati nga maghulog man sang entries agud magdaog kaangay niya. Unang hatag 100, ika-2, 200, ika-3 nga panin, 300, ika-4, 400, ika-5, 500. 500 Ari ano? na sa mga kamot ko ang 500 nga cash kag ang grocery nga 500.
Ang mga katupad ko dira sa Marita Village, kung gusto man kamo nga magpariya sa akon, intra na kamo sa mga entry nga ginapa-promo nila subong. Si Narcisa Rojo, daily winner sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Amo yan tumakabumukan ang mga balita lokal, karon sa ilo nakita sa aton mga balita national, international kag iban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligid di lamang sa pila ka importante nga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits. Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligan sa taknang alas 6 sa aga. Balikin na kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kagkaroon antes naton nga katuan na aton mga balita national aton danay hibaluon. Ang aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen yaran sa piya ka linya. Bombo Macy, please come in.
Yes, babazalde kag mga kabombo, alas 3 subong nga kaagahon na siplatan ang isa ka low pressure area nga nakabase sa 610 km east sang hinatuan Surigao del Sur. Ang shear line ang makaapekto sa Northern Luzon. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Kag pagpanaguob sa Mindanao, Visayas, Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Quezon, Rizal, Laguna, kag Batangas tugas ang trough sang LPA. Samtang ang Cagayan, Apayao kag Ilocos Norte ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang shear line. Ang nabili niya bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtub sa magalumon niya kalangitan nga may tumalagsahon niya tsansa sa pagulan kag pagpanaguob dala sang shear line kag localized thunderstorms. Mabatyagan sa Northern Luzon ang kasarangan tubtub sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan tubtub na aminhan nakatungdan. Ang baybayon ang mangin mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang Luzon ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na minhan. Ang baybayo na mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na minhan nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang santad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 28 degrees Celsius, 90% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.2 km per hour nga may light rain. Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius, 21% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Naga, 24 to 29 degrees Celsius, 92% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.2 km per hour nga may light rain. Tacloban, 23 to 28 degrees Celsius, 98% yung tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.4 km per hour nga may overcast clouds. Davao, 23 to 29 degrees Celsius, 100% yung tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.5 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nabutlak alas 5:55 subong nga aga kag magatunod alas 5:26 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligan sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamoyad to nga aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Famen. Kagaron sa ilunakta sa detalye na sa aton naman ang nagapanguna nga balita nasyonal. Gina-welcome sa ang Philippine Chamber of Commerce and Industry o kung PCCI, ang pinakadako nga business group sa pungsod, ang desisyon sa pagpalos sa state pension funds nga Government Service Insurance System o GSIS kag Social Security System o SSS bilang mandatory contributors sa proposed Maharlika Wealth Fund o MWF. Suno kay PCCI President George Barcelon, ini ang isa sa kamaayo nga development kag ang desisyon ang nagapakita man nga bukas ang mga mamalidha sa mga suhestyon kag constructive pointers. Madumduman nga una na nga nagpabutyag sa pagkahangawa ang PCCI sa proposed Sovereign Wealth Fund. Bangod dinalantaw sa mga ini nga ang pagkuha sang resources gikan sa revenue sang national government, sa central bank kag sa mga government-owned financing institution ang makaapekto sa welfare system kag financial standing sang pungsod. Sang Miyerkules, ginanunsyar ni House Appropriations Panel Senior Vice Chairperson Stelia Kimbo nga isa man sa mga authors sang Maharlika Wealth Fund Bill nga ang GSIS kag SSS ang ginpalos nagikan sa mga funding sources sang nasambit nga Sovereign Wealth Fund bangod sa kahangawa sa mga pensioners. Magluwas sa GSIS kag SSS, ginpalos man sa mandatory contributors sang Maharlika Wealth Fund ang General Appropriations Act o kon GAA o kon ang National Budget Law. Ang seed money nga pagagamiton para sa proposed MWF ang pagakuhaon sa state-run banks nga Land Bank of the Philippines sa balor nga 50 billion pesos, Development Bank of the Philippines o kon DBP sa balor nga 25 billion pesos, kagikan sa dividends o kon profit sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Samtang ginpanugyan ni House Deputy Minority Leader and ACT Teachers Representative Franz Castro nga mas maayo kung bayaran na lamang ang additional nga 1,000 pesos pension sa SSS imbis nga ipatuman ang Maharlika Wealth Fund. Ginpahayag ni Castro ang joint resolution nga gin-author sa Makabayan Bloc ang aprobado na in principle sang Committee on Government Enterprises and Privatization. Suno pa diri aprobado na ang dugang nga pension gani dapat na nga tumanon sang SSS ang ilang obligasyon kag hindi na dapat mag-intra pa sa Maharlika Wealth Fund. Madumduman nga ginaprubahan ang additional nga 2,000 pesos SSS pension sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte, apang 1,000 pesos pa lamang ang nahatag. Patag ni Castro nga kung maayo gid man ang nangin koleksyon sa premiums sang SSS, nagakaigo na agod ilang bayaran ang additional nga pension. Sunod diri tuman ka problematic ang inefficiency sa collection sang SSS. Panugyan sini nga tubangon danay ang mga problema sa ahensya antes magsulod sa investment. Bangod kung sila ang may kasarang mag-invest, mas nagakadapat nga masarangan naman sa mga ini nga bayaran ang makabig na kautangan sa gobyerno sa nagakadapat nga 1,000 pesos nga additional SSS pension. Sa piya ka bahin gintuso man sa mamalidha ang House Bill 6560 nga nagatuyo nga pasakaon ang minimum monthly salary sa gobyerno sa 33,000 pesos. Patag niya nga luyag nila sa pag-file sang hagna nga magpasaka ang salary grade 1 sa 33,000 pesos nga sweldo sa mga government employees o kung nasanto sa sweldo nga sarang makabuhi sang pamilya. Kaya sa ito na katapusan niya balita nasyonal, nagdangat sa siyam ka mga eskwelahan sa Venson, Camarines Norte ang nakaangkon sang minor damage kasunod sang pagtayog sang magnitude 5.3 nga linog sang Miyerkules nga nabatsyagan man sa pila ka bahin sang Luzon kag sang Visayas. Suno kay Venson's Disaster Management Chief Feli Bardon, nakaangkon sang minor crack sa mga school building sa 7 ka mga public elementary schools kag 2 ka public high schools kasunod sang pagtayog. Kalakip sa mga nahalitan nga bulutuan na mo ang Bunokbok Elementary School, Magkayo Elementary School, M. Ginto Elementary School kag Matango National High School kung sa diin nagkalabuka ang ilang mga bintana. Naguba man ang barangay hall kag daycare center sa Sabang, kasubong man ang barangay hall sa Napilihan kag Ginakutan. Pahayag sang opisyal nga nagapatigayon pa sila sang assessments sa mga nagkalaguba nga eskwelahan kag nagpaatag nga mahimo sa masunod pa nga semana antes liwat nga mabuksan ang mga otoridad ang mga bulutuan agud masiguro nga hilway ang mga estudyante. Samtang nakareport man sang kahalitan ang pila ka mga eskwelahan sa kaingod nga banwa sang Mercedes. Suno kay Mercedes Disaster Risk Reduction and Management Office Head Councilor Jude Hernandez, iga consolidate pa nila ang mga kahalitan antes makahatag sang report. Dugang pasini nga hindi malala ang mga kahalitan kasunod sang paglibot sang ilang response team sang Mercedes DRRMO nga nagchekyar sa mga eskwelahan kag kahimtangan sang mga estudyante. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon silent makita sa detalye nasa itong kapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Russia. Ginpahayag ni Russian President Vladimir Putin nga nagalala pa ang nuclear tensions. Apang nagpanindugan ini nga sila ang wala pa nagbuang agod nga una nga maglunsyar sang atomic weapons may kantanan sa konflikto sa Ukraine. Sa speech sinigin makaligad sang masobra siyam kabulan na nga paglunsyar sang military operations, nagpaandam si Putin nga magalawig pa ang pag-ilinaway. Naibaluan niya humalin sang Pebrero, masamin na nga hindi malabot sang Russian forces ang ilang nagapanguna nga military goals gani ini ang nagatuga sang pagkahangawa nga ang wala sang resulta nga paglinaway ang magatuga agud niya ang Russia ang maglunsyar na lang sang nuclear arsenal agud niya mangin madinalagon. Sa meeting kaupod sa iyang Human Rights Council, ginpahayag ni Putin nga wala pa ini nagbuang kag nakahibalo siya kung ano ang nuclear weapons gani hindi nila ini basta-basta nilang buyan sa bisan diin man nga bahin sa kalibutan. Apang aminado ini nga nagasaka pa ang tensyon kag nagapabili ng pagpanghangkat gani wala nila ginasekreto ang posibilidad. Patag pa ni Putin nga ang Russia ang magagamit lamang sa nuclear weapons bilang sabat sa pag-atake sang kasumpong. Sunod diri, kung silang atakihon, sila magalunsyar man sang pag-atake kag ginaatag ang estratehiya sang Moscow ang nakabase sa ginatawag retaliatory strike policy. Our strategy for using means of defense, namely as a defense, is that we consider weapons of mass destruction, nuclear weapons, as all built around the so-called retaliatory strike. When we're hit, we strike back. Ang kabayan sa pagpahayag ni Russian President Vladimir Putin pinaagi sa interpreter.
Samtang sa Palestine, 3 ka mga Palestinians ang napatay sang Israeli troops kasunod sang ginpatigayon sa maining raid sa syudad sang Jenin, Palestine, santo sa payag sang Palestinian health officials. Inikadungan sa nagalala nga pagilinaway sa ginsakop ng West Bank. Nibulaan nga halos adlaw-adlaw ang pagpatigayon sang raid sa mga Israeli forces sa palibot sang teritoryo humalin sa nakaligad nga mga binulan kung sa diin madamo sa mga raids ang nagaresulta sang madamo nga nagakalamatay. Ini ang ginpatigayon kasunod man sang sunod-sunod nga mga pag-atake sa Israelis. Payag sang Palestinian Health Ministry nga 3 ka mga persona ang napatay matapos maluthangan sang Israeli forces sa ilang ginpatigayon nga raid sa Jenin kahapon antes magtunod ang adlaw oras sa Palestine. Payag sang Israeli military nga ginsulod sang ilang tropa ang Jenin agud magdakop sa mga tawo nga ginapatihan imbolbado sa terrorist activity. Sa statement sang army sa ginpatigayon nga operasyon, ginsugata ang mga soldado sang lupok gani sila ang nagbalo man sang pagpalupok sang armas luthang. Ginpahayag sang Islamic Jihad militant group nga ilang mga fighters ang imbolbado sa pagbayluhanay sang luthang batok sa Israeli forces. Patag sang Israeli army nga sila ang nagpatigayon sa multiple operations sa palibot sang West Bank sa isa lamang kagabi agud arestohon ang mga wanted suspects kalakip na sa syudad sang Bethlehem kag Ramallah. Kag sa ato na katapusan nga balita international. Nagsugod na kahapon sa pag-decorate sa mga Christmas lights kag Christmas trees ang mga pumuluyo sa Italy, santo sa tradisyon sang pungsod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay international correspondent Jeff Lagos, direkta sa Italy, apisar nga tradisyon kay nakaanda na sa mga pumuluyo sa pungsod nga kada Disyembre 8 nagasugod sa pag-decorate. May pila naman ka mga negosyo nga nagpanakod na antes pumana nasambit nga petsa, sunod diri atraksyon ang Christmas tree sa Vatican kay Christmas World area sa Bugis. Bahayag kon kaangay man sa nakaandan ang mga events apang mas masadya sini nga tuig. Suno kay Lagos bangod magabawi ang pungsod sa duha ka tuig nga wala nagselebrar ang Pasko bangod sa COVID-19 pandemic. Mas ginapatigayon kon may ginapatigayon man nga simbang gabi sa pungsod humalin sa Disyembre 16 tubtob Disyembre 24. Pagkatapos ang misa sa Disyembre 24 may salo-salo sa tagsa-tagsa ka mga pamalay. May mga palupok, greetings kag magalibot sa mga areas nga madamo sa mga Christmas lights. Sunod diri, halos nan nga area sa Italy ang may mga negosyo. Santo sa ila tradisyon kada Pasko kag New Year isda kag pasta ang ginapreparar sa lamesa. Nagabayluhanay man ang mga inisang regalo sa Disyembre 24 sang gabi ginalauman nga maga-officiate sa misa sa Vatican si Pope Francis santo sa nakaandan. Umpisa gid sang pangadlaw, umpisa gid sang mga Christmas lights, Christmas tree diri sa Italy. Kaya amo nang tradisyon di permi hindi kay pwede mag-advance. Pero may ara man iban nga mga negosyo nagapamutang na before sang December 8. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Jeff Lagos, direkta sa Italy. Kag sa balitang espesyal, sa tiun sang sweldo sa masami makita ang yuhom sa tagsa ka mga individual samtang nagatubang sa automated teller machine o kon ATM. Apang anoyhan ang mabatigan mo kung ang nagagawa sa ATM machine hindi kwarta kundi gold coins. Imbis na kwarta, 24 karat gold coins ang ginaluad sa isa ka ATM nga o kon ATM machine nga nahamtang sa Hyderabad, India. Nibaluan nga sarang mabakal sa mga customer ang nagkalain-lain nga sahi sang gold coins sa ATM gamit ang debit o kon credit card. Santo sa report, sarang makasulod sang tubtob 11 pounds o kung masobra 4.9 kilos ang gold sa nasambit nga ATM. Suno kay Pratap, Vice President sang Gold Sika, nga ang ila ATM machine na nagadispense sang gold coins sumalin sa 0.5 grams, tubtob 100 grams. Ini ang may kabugusan nga 8 ka combinations kag sarang magamit sang tanan nga tawo anuman ang estado sa kabuhi. Dugang pa sini nga imbis nga magpadulong sa jewelry showrooms, direkta ang mga ini nga makakuha sang gold coins sa ATM machine. Pasalig man sini nga 99% certified nga 24 karat gold ang ginadispense ang ATM machine, gani gilayon nila mabaton ang balik sa ila investment santo sa live price nga wala sang mauyang. Nibaluan nga ang India amo ang second biggest gold consumer sa kalibutan. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Nagadangat sa 2.60 million pesos. Akon 60 million ka mga Pilipino ang wala sang trabaho sa bulan sang Oktubre. Bangod man sa kamahal sang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon, nagapangita man ang mga Pilipino sang dugang nga makitaan sang income. Yari ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan.
Nagbalik na sa pre-pandemic level ang numero sa mga persona nga wala sang trabaho sa Pilipinas. Sunod sa Philippine Statistics Authority o kon PSA, sa Oktubre nagdangat sa 4.5% ang numero sa mga wala sang trabaho, samtang sa Oktubre 2021, yara sa 7.4% ang numero sa mga unemployed. Sunod kay National Statistician Dennis Mapa, ulihi nga nalabot sang pungsod ang 4.5% na unemployment rate sa Oktubre 2019. Ini ang equivalent sa 4 million Filipinos nagikan sa sadtong 2.5 million sang Setyembre kag 3.5 million sang Oktubre 2021. Nagsaka naman ang employment rate sa 95.5% sang Oktubre, nagikan sa 95% sang tinalikdan nga bulan kag 92.6% sang Oktubre 2021. Sa data sang National Economic and Development Authority o NEDA, kalabanan sa pagsaka ang na-record nagikan sa services and industry sectors. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 45 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 23 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 20 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 65 centavos. Samtang ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 90 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag petrol stations. 60 and 35 centavos tubtob 64 pesos and 45 centavos ang presyo sang unleaded kag 64 pesos and 55 centavos tubtob 65 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium kag 68 pesos and 25 centavos tubtob 71 pesos and 15 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang sa ito naman niya balita sa hinampang, isa naka-world champion si Olympic medalist Heidelin Diaz matapos na nakuha ang 3 kabulawan sa IWF World Weightlifting Championship sa Bogota, Colombia. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Champion sa Olympic medalist Heidelin Diaz matapos nakuha ang 3 kabulawan sa IWF World Weightlifting Championship sa Bogota, Colombia. Ginpangunahan ni Heidelin ang clean and jerk matapos ginhakwat ang 93 kilogramos sa iya nga ikaduwa nga attempt agud nga makuha ang iya una nga gold, samtang gin-clear sini ang 114 kag sa iya una nga attempt kag nakuha ang ikaduwa nga gold. Sa kabugusan 207 ka kilograms ang iya nahakwat kag ini ang best record sa napulo ka mga competitors para sa gold medal sa ila weight class. Ang duha ka bulawan ang dugang sa hall ni Heidelin nga sa karon may yaraman sang isa ka Olympic gold kag silver, isa ka Asian Games gold kag pila ka gold medals sa Southeast Asian Games. Sa Facebook, ginpahayag ni Heidelin nga ini ang iya nga last lift sa 55 kilograms category kag malipayon nga iya ini natapos bilang isa ka IWF World Champion. Samtang ang pagtakop sang round of 16 sang Martes ang naghatag sang duha ka adlaw nga break sa matumalanaw sang 2022 FIFA World Cup sa Qatar antes ang quarterfinals. Gani ang mga lokal kag mabisita sa Qatar ang gingamit ang iningation agud nga makalagaw. Isa sa mga tourist spots amo ang Souk Waqif, isa ka charming bazaar nga masami nga puno sa mga locals kag mga turista sa adlaw man o kon gabi malin sa nagsugod ang FIFA. Maramo naman ang nagabantay sa pagsugod sang quarterfinals sa Biyernes kung sa din una nga mangin magkasumpong ang Croatia kag Brazil nga pagasundan sa Netherlands kag Argentina. Kagamayad to mabalita sa patag sang hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang sa aton pangaduga nga balita sa hinampang, manginang presidente sang Samahang Weightlifting ng Pilipinas ang natingala
kundi ginakuha ni Heidelin Diaz ang iyang kusog sa paghakwat sang weight sa IWF World Weightlifting Championship sa Bogota, Colombia kung sa diin nakakuha ini sang 3 ka bulawan nga medalya. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay anay Congressman Monico Puentevilla, bilib ini kay Heidelin bangod kun iya gusto malabot ang isa ka butang iya gid ini nga pangitaan sang paagi. Sunod sa iya handom gid sang Olympic gold medalist nga may isa ka world champion. Gani grabe ang iya nga determinasyon agud nga ini ang malabot. Ginabi pa ni Puentevilla nga mangin maluya ang puwersa sini matapos nga siya ang ginkasal sa coach ba na sini nga si Julius Naranjo apang mas nagbaskog pagidang niya nga puwersa. Ini na ang ulihi nga pagpakigbahi ni Diaz sa 55 kilograms category. Bangod sa Paris Olympics sa 2024 siya ang mag-asaylon na sa 59 kilograms. Ginalauman man sini nga mas mangin todo pa ang preparasyon kag training ni Heidelin para sa masunod nga Olympics kag nagapati ini nga wala pa sang plano nga makaangkon sang bata ang atleta. Kung siya mangin madinlagon sa pag-qualify sa Paris Olympics, si Heidelin na may isa na ka 5-time Olympian kaya makahimo sa maragtas bilang 11 nga Filipino nga makalabot dire. Nagpangayo si Puentevilla sang pagpangamuyo bangod ang IWF World Weightlifting Championships ang qualifying para sa 2024 Paris Olympics. Mahirap ang ginagawa ni Heidi. Ngunit tagumpay pa rin. Hindi ko alam saan ginagaling ang lakas. Napakahusay na atleta at para bang after getting married, akala ko hihina ay biglang lumakas pa. So let's all pray that we will have more medals sa sunod na Olympics sa Paris. Sigurado ko she will train harder. Pagbalik, hindi siya pwedeng mag-relax. Palagay ko birth pills muna ito kasi alam ko na gusto niya talaga sumali uli sa Olympics sa Paris. Ang kabayan sa pagpahayag ni anay Congressman Monico Puentevilla ang presidente sa samahan ng weightlifting ng Pilipinas. Kag sa balita sa entertainment, nag-recover na ang aktres nga si Jane De Leon matapos nagpositibo sa dengue kag urinary tract infection. Yari ang chika ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ginpasalig sa aktres nga si Jane De Leon nga nag-recover na ini matapos ibo sa dengue kag urinary tract infection o kon UTI. Si De Leon ang naghatag sang update tuhoy sa iyak ikaayong lawas sa isa ka social media post. Sa Instagram, gin-update sa aktres ang iya mga fans kag nagpasalamat sa pagpalangga kag pagpangamuyo nga iya nabaton. Sunod diri, siya ang nagapayon pa sa pag-recover. Sang tinalikdan nga si Mana, ginpakigbahin ni De Leon sa publiko ang iya medical condition kag nagpangayo sang pasaylo sa iya mga fans kag followers kung hindi ini aktibo. Si Jane nga sang damlag lang nagselebrar sang iya ika-24 nga kaadlawan amo ang lead star sang hit fantasy series nga Darna. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligan sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumuang kabugusan naton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Biyernes, Petsa 9 sa bulan na sa Disyembre ning itig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 16 kadlaw na lang ng bilino kon 16 days to go before Christmas. Kakaroon standby na makita sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami na inyo nanging tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall #1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Timpos nga pagbangon. Pagbanaag sang plaza sang Kabangkalan, tumanggid nga ginkakunyagan, 51 meter nga tunnel of lights, gindugukan, Facebookable para sa mga kabataan. But the story behind, dapat may baluan. More so, ang madalom nga kabangdanan. Sentro diri ang pag-antos sang katawhan nga sa Bagyo Odette, tanan, nabihangan. Igpat sang linibo ka Christmas lights, signifikante sa Kabangkalanons lives. Super duper nga pagpang good vibes, way of thanking God that they're still alive.
masalimuot nga sitwasyon ginbatas sa mga kabangkalanon. Waterless, powerless, kulang pati pagkaon, tuman nga pagbako, halos wala tupong. Pagbangon gikan sa trahedya, hindi basta-basta. Diyos posible nagpadala, milagro sa nasambit nga dakbanwa. Unwanted pero may special mission. Sa Bad-Omi ni Odette, tanan batakon. Forget all, bangungot sang kahapon, Tunnel of Lights ang inspirasyon. Sini nga Paskwa, adornahan kag pasigahon ng plaza, para kabangkalanon may buhi nga pag-asa, istorya sang timpos nga pagbangon, ipabugal gid sa mga kabangkalanon. Through resiliency and optimism, bisan ano nga kalamidad, survive gihapon. Ang ini ang pangunang-unang pananawa ng impadala ni Erwin Ambo Dililan sa siyudad sang Bacolod. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag